Kag sa good vibes, sa kagabi, formal na nga nagbukas ang Animolympics 2026 sa University of St. LaSalle. Ang UNLog College of Business and Accountancy nangin cheerdance champion sa ika-5 nga tuig. Yaring report. Liwat na naman nga napuno ang USLS Coliseum para sa tuigan nga Animolympics. Kag sa kada opening, nakatutok ang tanan sa cheerdance competition. Sang kagabi, nagdaguob ang singgitan kag hinugyaw sa kada performance sang pito tanan ka mga colleges. Kag, for the 5th year, champion sa cheerdance competition ang UNLog College of Business and Accountancy nga naghatag sang tribal-inspired na performance nga ilang i-dedicate sa ilang mga coaches nga sanday Richard Guanzon kag Jazzy Magbanwa. Battle for the crown starts now. Playing the music, bringing back the classics. Melody, harmony, the eagle. First runner-up, ang College of Nursing. Red Squad. Second runner-up naman ang College of Education. Third runner-up ang College of Arts and Sciences, fourth runner-up ang College of Engineering, kag fifth runner-up ang College of Computing Studies, kag sixth runner-up ang College of Tourism and Hospitality. Ini ang una pa lang nga adlaw para sa week-long competition kag sports events. Hey! Hey!